Nagahulat ang mga dalagkuan nga papremyo sa Pork Festival sa Banuasang Santa Barbara. Ini ang ginkumpirmar sa Santa Barbara Local Government Unit kag isa sa mga kriteria sa festival ang pagwapagwapa kag panamit-namit nga lechon. Kinahanglan lang nga nagabugat sa nga 40 kg ang isa ka baboy antes ma-qualify nga pwede maluto nga lechon. 10,000 pesos ang papremyo sa first place, 9,000 pesos sa second placer, 8,000 pesos para sa third placer, kag 27 naman katig 5,000 pesos ang mabaton bilang consolation prize. Sa mga luyag magpakigbahin sa Nobyembre 27, sarang makigangot kay Accounting Officer Roland Vista kag Tourism Officer nga si Domingo de la Peña. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.